Padayon nga nagapalabot sang bulig ang Department of Social Welfare and Development o kon DSWD sa mga lugar nga naapektuhan sang habagat kag sang Bagyo Luis, Maymay kag Neneng. Base sa datos sang Disaster Response Operations Management, Information and Communication, naglabot na sa 1.66 million family food packs ang napanagtag sa ahensya kag 2.757 million pesos naman nga financial aid ang natigayon nga mapalabot sa apektado nga mga komunidad. Kasunod ini sang direktiba ni President Ferdinand Marcos Jr. nga siguraduhon ang mga humanitarian aid sa tion sang kalamidad pinaagi sa buong bansa handa programa kung sa diin nagapabilin sa gihapon nga naka-heightened alert ang DSWD. Ginpakigbahin man ni DSWD Assistant Secretary Irene Dumlao nga wala nagauntat ang ila koordinasyon sa mga local government units agud mas mapasangkad pa ang ila operasyon sa apektado nga mga lugar.